Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na muntag palabati region-wide, mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 7 ka minutos karon nga adlaw Lunes, petsa 30. Bulan gyapon sang Mayo, dalawang tulog na lang ho. Babay na sa bulan sang Mayo. Ato naman nabiyabihon ang pagsulod sang bago nga bulan, ang bulan sang Hunyo. Kapasulod kita sa bulan mansang tigkiriwi. Lunes naman nga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan si Randa liwat na maraton nga maging kabuylog kabilong nga man nga puwersa sa aton news team aton sa lima correspondent. Sa patulo naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sa kapulisan, Central, Southern, kag Northern Negros, dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sinimata kadulungan oras sa kagabiyo ng aton sininga Patrol 2, Crosswind Patrol kaina para galambiyong sa pinakabahin sa probinsya, Dakbanwa sang Bacolod. Ato naman liwat kabantayan, ato naman liwat kahimulsuan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Buylog naton ang puwersa ni Aksyon Papang Alvin Graba. Back to back sa aton nga pinoto, Aksyon Papang Nixon Tahong. Wow, ang Papang nga duha liwat naman nga na maga of the night. Hasta pan sila buwas nga duha nga maga of the night. Sa Miyerkules nato sini nga pagpangalagad pat ina nyo ha. Sa Miyerkules nato sini nga pagpangalagad sa pizza 1 bulan sa Hunyo, may bag-o ka mga tingog diya. Mabatian sa Action Night Patrol Program. Tingog sa isa ka maanyag nga dalaga. Bantayan nyo na di ha. Kay siya ang magabulos sa trono ni Aksyon Jan Diaz. May adjustment kami diri gamay sa programming. Ang Action Report Afternoon Edition
inyo na nga anchorman amo si Aksyon Jan Diaz. Ang sa Aksyon firing line inyo nabatian kay na si Aksyon Marlon Hinovea. Di mudo ang magaserbi Rayna oras sa kagabihon sumugod sa Miyerkules isa ka maanyag nga tingog maanyag nga dalaga. Kung sino na siya bantayan nyo sa Miyerkules nga adlaw. Ang ato mga pagbantay sa update sa mga balita nasyonal, balita international, breaking news, flash report, just in report. Lunes nato sini nga pagpangalagad, builog naton ang puwersa sang birthday girl. Aksyon An Defensor Lisay. Birthday subong ni Aksyon An. Para man ka na mo nga halis sang aga sa hapon sang ugto hasta subong nga gabi nga kananay. Maglaubo sa pagkaon. Ay, puwerte ang preparasyon ni Mamang sa iya birthday karon nga adlaw. Happy birthday Aksyon An Defensor Lisay. Alin diri sa imo kapamilya sa Aksyon Radio Bacolod. More life, good health. Opda kita sa aton sa lima technical partner diri sa studio ay master control sa technical side ang puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir El Rey Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Ciudad Sangbago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kiranda ng inyo sinialagad ang inyo sinigang Korban Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 2 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Sa aton nga mga Facebook lovers, sa aton sini nga mga kaaksyon nga nagalantaw sa aton sini nga Facebook Live, ang inyo panamyaw, dugay-dugay ha, tagaan tara tsimpo kag ligwa, hindi anay magsaylo, why na saylo-saylo ha, why na patay-patay cellphone. Patyan nyo lang cellphone kung tapos na ang Action Night Patrol. Ang inyo panamyaw, dugay-dugay, tagaan na tsimpo kag ligwa. Isa-isahon tanak karon. Sa aton nga mga nagalantaw sa Facebook Live, palihog, duha lang akong pangabay, like, kag, share. Pwede na na. Sa mga nagapatamya, bala kong gabi, kamo lang ayoko sa inyo Balos ninyo sa akon, sa pagbasa ko sa greetings nyo, like and share. Ayos? Sige. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:59 na. Antes sa mga report, gikan sa ato sa mga correspondent. Unang tayo si Action Alvin Graba, si Papang Alvin. Upo dyan si Papang Nixon. Galibot-libot sila subong nga gabi. Ay, doon ako kamusta ang ang NGC na. May mga puso na subong nga nagbalik duty da. May mga kapolisa kaya talaga duty subong. After sang natabok insidente, kaya na sang kagawon nga stabbing incident da. Nagresulta gid sa kamatayon sang 15 anyos ay kaluluoy itong bata no. Porti ang hilbion sang nanay. Kabay pa nga makuan ko no mapabulobaskog to da. Ang ginatawag nga security measure sa vicinity sang New Government Center. Ato ng mga puso guard blada palihog lang ha. Ato nga makapulisan sa station number 4. Kasi matagaayod at simpo kag ligwa nga makalibot-libot para nga hindi nata gusto nga natabo kay na sa kagahon liwat pa naman dira matabo sa atubangan sang New Government Center. Kalain lang lakad do kalaw ay lang matyagon nga hindi secure ang mga tao nga
palipas oras kag tsimpo da. No? Lan nga pabaskugon na ng aton sini nga security ang aton sini nga police visibility patrol. Okay? Ari sa action papang Alvin Grabawa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yan si Action Alvin Grabawa sa patrol. Pang! May gabi, Pang! Pang! Good evening, Pang! Yes, kamusta, Pang? Yes, Pang, still alive and kicking. Na, yeah. Basta upod ko nga ko niya, partner. Bauti, tatsambagid. Basta, amo ning ginakahidlawan ko, permi aksyon na Eric. Basta Oo. upod mo si Papang Nixon Tahom. Oo. Ati alive na alive and kicking. Halin sa umpisa hasta ni katapusan, isa lang ginangamo niya, permi ginaistoraan diri aksyon na Eric. Ang katahom sang syudad sang Bacolod. Bao. Nalakip Port- na. Ha? Nalakip na dari ang katahon sa may makita na ako. Ara ka naman nagdamuno ka gito. Pamunuha. Wala na tuktulo ka lang. O gani, manasta lang gidya kami. Siling gani ni Papang Nixon. Ang masarangan talangit. Ang maglantaw na gid lamang. Sa amo na siya. Amo na gid masarangan ta. Subong yun. Ayos. Pwede na nakalabay kayo ng kabito sa NGC? Yes, sir. Dito kami, naglabay kami aksyon, Eric, ni Papang. Okay, musta Sa may to? NGC, damo na to. May mga enforcer, may araman mga pulis. Oo. Dito nga nag-rubing. Nakita namon kagina ang yayasang station number 4. Okay. Ang dito mismo aksyon, Eric, nga Dapat nag-plastar. na mangin permanente na ng ilang security measure na. Kabay pa, ma-permanente ang ilang sining security measure. Hindi na kasi bilang kung wala sang buno, halugan ta security, ato lesson learned to sa aton eh. Gani man, atong natabo kagabi, ako ini, lesson learned ini, sa aton sining mga kauturan, especially sa mga kapulisan, No. iban pa nga mga miyembro sa otoridad para matapna ang kaangay sini. Oo. Kagmayo man to aksyon na, Eric, ang ginambal man kagina ni Lieutenant Kayaw, Oo. nga ang ipasiguro naman nila ang security o seguridad sa New Government Center, Oo. plus ang curfew, of course, for minors, no? Awan naman na korpyo for minors. Oo, mas pero dapat makakuan man para mga kabataan ba lang, hindi malamag. Lifted naman ang curfew, subong. Oo, Bigay gani pa ng man. semana. Oo, pero mas maayo man gani aksyon na Araw naman lang sa aton, sabagay ang yabi, kaya sa ginikanan, tanak mo. sakto gid na aksyon na, Hindi Eric. naman Ang- sila nga tanan na kang giho, salita permis, pulis, tingin pulis kasi atong kisa, jutay man sila, kalimitado man nila kung isang resources, balan. Oo, Para mo tayo sa ginikanan, na kung 10 oras ang gabi na, hindi na pagtugutan kabataan nga maglagaw pa kung ano. sakto na. Tay sa mga mag-alas 10 na, muna, bawa mga kabataan nila buyas kag buto, tipuna Oo. na. Para tay si Musman ang pamisaron sa ginikanan Eh, kaya mo na siling ko bala nga ti, sa 10 oras ang gabi na, ang kabataan mo yan, galagaw pa na amo na oras. Yes, sir. Sakto gid na aksyon na, Eric, no? Especialmente sa mga minors bala, no? Oo. Dapat ang ginikanan mo niya mag-serving gabay kag amo na ang serving nga mag-bantay sa kabataan nila. Oo, amo na ang pinaka-importante dire, pinakayabi, pirmi dire ang ginikanan man mong. Pulo ka lang kung isa kung may matabo sa bata mo, kung may matabo ka ni, daway ka man sa bungog mo kung anong sitwasyon sa bata mo, kung di nang kadto, Kag Ano pabaya na lang. ano tabo sa iya. Oo. Isa kung wala ka man lang pakialam sa bata mo, isa mo na ko sa pero kung mas may ara kang concern sa bata mo, temprano parang daan, pang himuson ng mga buto mo. Sakto na. Amo nang pinaka-importante na. Kung ba man importante kantuan, hindi na papalagawa kung gabi pa. At least si Mus man ang paminsaron sa ginikanan aksyon, Eric. Oo Oo, kag wala naman sa ginikanan siguro nga nagapambal niya, paye na siya na. Oo. Kundi amang ginikanan, gambal niya nga din atong ako niya mga puntyaman. Ang ako ni Puntya. ako ni duwam na kabilog bata ko kita mo ya kung gabi gasiling ko na nga di na kamo ano ko oras mapuli mo na bla. Sakto na. Ano Mas naman kinanglan from time to time i-check mo man ang activities ng bata mo hindi kay kung ikaw gilikanan pawala ka man lang pawala mo na bata mo sakto na aksyon na, Eric. So at least lesson learned man ang natabo kagabi, especially sa sining 15 anyos nga minor
aktibidad. Ang mga kapulisan pa, masyado ka sa ako man subong. Ang station number 1, may ginresponderan man wala na madugay. Check na may Rizal Lacson, be. Kada may damo tawo da. Nalabay na naton, wala na madugay action na Eric. Actually, nakuha ang picture at Ano 10:50. Ginpadala ko na da sa aton sila nga JC. Bungguanay. Bungguanay isang motor, Suzuki bala nga auto. Okay. Suzuki nga auto, kag ang isa ka Honda Click. Tabo dira sa may Lacson, Rizal. Sinilang gid wala nga gabi, pero what negative man injury action na Erika. Ang ang kapulisan amo mismo ang nagpadulong man to kagina kag sila mismo nagbulig man para mapahigad lang ang ining mga ining salakyan nga Honda Click nga alas na tumbagid, no? Pero ginlantaw ta ang ila sini nga pasahero. Okay, ang signal actual bin. Check tara signal actual bin, no? Sa special com na Ruben, kito dula-dula signal mo, basi ko nagahimumugtor ng imo sining special com? Okay lang aksyon na Erika, subong good naman medyo dead spot lang siguro sa labihan takagina. Sige. Subong sini ang patrol nagalabay sa area naman sa Luzuriaga, ang mga kapulisan tao. Sir, may gabi sir. Nasa ako sir, aksyon na Erika rio ang mga kapulisan. Anong station na? Okay, off ano si National Alvin, no? May gabi dira sa kay engineer my good friend Marlon position opo dia sa salakyan si Lenny Rose, si Eileen Flor kag si Giselle, no? Salamat kid sa pagmonitor ni engineer my good friend Marlon position, no? Ara sa ga-monitor sa salakyan niya opo dia si Lenny Rose, si Eileen, si Flor kag si Giselle, no? I-check taray sa action na Alvin Graba kay medyo naga-cutting off ang iya sini nga signal. Ginatamya ko dala ka monitor sa aton si Tibo, Ginamos kag si Lodot kag si Pato Billy Gorio. Okay. Ang panamyo haling sa kay Manong Romulo Mulo Batang sang barangay Comaliskis, Banuasang Don Salvador Benedicto. Action Alvin, napis ka man? Yes, aksyon na Eric, no? Balik kita ang mga kapulisan ta sa idadon sa police station number 1 man na subong, no? Ari sila nagpwesto subong sa may kilid sang FOJ bala, Fountain of Justice. Sining gabi patigayon man sang ila sining saturation drive, no? Subong gabi ari si sir ang galid subong si sir kumusta ako gid subong si sir Riota action na Eric amo ni ang man subong ang gabi yung imo picture da sa live picture mo dumayo na si sir Riota pa sir kumusta ang subong nga gabi do it seems nga masyado masako kita subong sa pagbantay. Implement pa tayo dito guys ang curfew for minor. Action na rin, ng makon mo na ang iyasang station number 1. Binapamatian nila, gamonitor sila, action, night patrol. Tingin dapat ka din, mati sa ibang radyo, hindi sila pagtamyawon. Sugid ko sila kay Medyo sa Runa ka, sir, tao mo sir, huwag ka papati sa action radyo kung gabi. Si Sir Rilota to na? Ato ni si Sir Riota. Riota. Kagina since ano tong giresponderan nyo kagina sa Rizal Lacson? Wala accident sa Rizal Lacson, motor nga driving station. Kamusta mga biktima? Pero ang biktima kamusta? Okay naman sa. Negative injury. Negative injury. Sige sir, kaya ano subong checkpoint or ano? Implementation sang curfew for minor. Curfew for minor. May curfew for minors tagyapon? 10 p.m. to 4 a.m. 10 a.m. to 4 a.m. Action Eric, curfew for minor. Implementation ini sa mga kapulisan. Sir, thank you. Thank you, Idol. Sige sir. Kay sir, thank you. Malibot mo na sila? Oo. Hindi na paghawiri, kaya malibot mo na sila?
Gani man malipot siya. Aray sila napamtang sa may dalan Arane Luzuriaga, Oo. kilid mismo sa FOJ action Eric, no? Okay. Congratulations sa mga kapisan sa aton mga kapulisan. Mm-mm. At least na balon taman aksyon na Eric nga ginimplementar nila ang curfew for minor 10 p.m. to 4 a.m. Mm. Galapay kita subong sa area sang Luzuriaga going kita Central Market. Halo sarado na gitman ng mga baligyaan diri sa mga sidewalk action Eric, mga sidewalk vendor. Okay. Mga jeep, no? Going Mansilingan, Mm-mm. going sa area sang Aliis, kag mga tricycles, ari man diri. Aha. And of course, good morning. Good morning. Good morning, ma'am. Ngayong naanag kita, kada good morning ta. Ang Matyagal mo na. basta good morning gali ko sa kay Action Fred. Sigurado kita may upod na siya dayon. Ate, okay. Basura. Good evening sa IPM basura way pa na pick up, no? Subong gabi diri sa area sang Central Market, pero pipila na gid lamang ka mga salakyan na makita naton diri may panglaton sining gabi action Eric, no? Sige. Sa sining gabi diri man sa area sang Luzuriaga. Galapay kami ni Papang Nixon sa area sang Lacson sa sining gabi and masyado ka tawhay sang dalanon. Jutay lang ang salakyan di pasahe ang kalabanan nga biyahe karon mga kung na mga labay diri sa dalan sa Lacson, mga privado nga mga salakyan aksyon na Eric. Sige. So, ang sitwasyon kag Laragway sa siyudad sa Bacolod sining Lunes nga sang kagabihon. With aksyon Papang Nixon Tahom, ini si aksyon Alvin Drava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid aksyon Papang Alvin Graba reporting live from where the action sa Patrol 2 sitwasyon sang Bacolod at yan ang ato nga pulisan galibot-libot ang mga K9 ni Police Major Ramil Sarona aron sa mga sa medalan sa Ranetawa Police Visibility Patrol. Balikan talaga sa Action Alvin sa natipon niya sa niya maksyo balita sa balik niya sa niya pagpangalagad. Unang abat sa atong siling greetings, may gabi nila kag happy birthday sa kay Elard Patatag. Happy birthday Elard Patatag. Halin kay Edward Albay ang panamyaw. Kay Sir Edwin Pinada, may gabi gid sir. God bless kag halong permi Mr. Mrs. Louie Di Paula and family. Sa mga Dungganon boys may gabi gid. Check attendance lang pamilya Payas sa barangay Estefanía. Paurok-urok kami basta Action Radio number 1. Salamat gid kay Axel Sayap Bapuerte. Happy Memorial Day here sa amon observing Memorial Day Monday. Good morning, Action Eric from Minnesota State, USA. Hello landa sa mga family ko sa Tangob, Alvarez, Mercado, Herrera. Salamat gid Sir Eric. Lapit na lang. Ay, salamat. God bless. Halina kay Madam Vanessa Mayo kay Doc Matt Mayo. Kay Toto Amado Ladua Jr. Mailan din nga pagpaurok-urok. Homa Lumina. Happy birthday Marlon Posisyon. Ay, birthday ni Engineer Marlon Posisyon. Engineer, birthday mo gali. Ipoy ka lang ba? Tibay kita da? Happy niya Action Eric. Great ko lang. Happy birthday Engineer Marlon Posisyon. Mayong gabi, monitor lang Barangay Mansilingan. Halin kay Alma Gonzales Posisyon. Ano ni Engineer Posisyon si Madam Alma Gonzales Posisyon? Basi kung yan nga ti ayon o kung yang sister. May gabi man, Action Eric, number 1 Iloilo, number 1 sa Bacolod, Action Radio. Watching from Iloilo City, thanks, God bless. Halin kay Allen Peter Simora. Salamat gid. Touch MK, may gabi gid.
Kay Tots MK dara sa may City Engineers Office. May gabi dara sa may taga City Engineers Office la Carlota sa Washwit ko Washwit ko. May gabi dira sa kay Mr. Mrs. Donald kag Leia Kabasag. Si Toto Donald Kabasag ara gani gobra sa kwan sa City Engineers Office sa la Carlota. Regards lang ko da kung makitanay kamo ni kwan ni engineer my good friend Joseph Imboltorio. Tanay ka mo da Toto Donald Kabasag ni Engineer Joseph Imboltorio. I-regards mo gikuda siya. Hambalon mo siyang kagintamyaw ko gid siya. Kapamatip na kung kisa si Engineer Joseph Imboltorio mo. Pa urok-urok mo na sa kung kisa. Actually, Rick, great lang bata. Happy birthday man. Subong Kurt Joshua Payas. Ay, gali. Birthday mo isang bata mo. Si Kurt Joshua Payas. Alin kay Axel Payas. Ginsuli lang gali. Inday Blasada, mayong paurok-urok lang. Kay Primo Noel Magbanwa Lagos. Good evening. Ayos, gid. Sakay Hineda Ordonez da. No? Ginida kun Hinida Ordonez. Gapa urok-urok man. Sige. Ang may ari pagdili panamyaw di sa kuano sa piya ko nga linyaw. May kagwapo kuno sa imo hambal ni Kisya. Buyag. Hotel ginis Toto Alan Zen mo. Toto Alan Zen. Mayang gabi dira sa imo. Kaya lang nga pagpaurok-urok Happy 27th birthday sa Oniko Iho ko. Toto Ayan J. Trava. Good evening man kay Julius kag kay Mary Grace Crisostomo. Alin na kay Rona Rihida Trava. Ayos. Milagros Asong da may gabi gid Milagros Asong. Kapaurok-urok gid. Welcome Toto Axel Payasa. Sige, ari na nga ito unang report sa line number 1, ari sa aksyon na Nelson Pateño, unang report gikan sa 1st District, Toboso, San Carlos, kag Calatrava area. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa aksyon Nelson Pateño, line number 1 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, aksyon Eric, may gabi man kag sa aton sini nga mga tigpaminaw, may gabi kaninyo tanan. Kag ang sitwasyon sa aton sini area diri mismo sa may Banwas ang Calatrava, medyo mabugnaw ang panahon. Ang aton sini nga mga kiosco, ang mga store sa palibot sang merkado sa Banwas ang Calatrava sirado na. Wala na sang may nagalagaw-lagaw pa nga mga residente. Kag pila ka mga hubinis naton action Eric magaliwan gilang sang pila ka mga activities karon nga ginapatigayon sa evacuation center nga kung sa diin mayara sang ginahimo nga sports fest no o kung hinampang sa basketball sa area. Kay kagabi may pila ka mga kabataan nga ginpangsikop ang aton sini nga mga kapulisan mga pasado alas 10 kay manti ang korpyo namon di alas 8 nagaserbato na bilang pahibalo nga ti pagka alas 10 ginapatuma na ang curfew tubtob alas 4 sang aga. Pero ang curfew day lift na ni Governor Lacson by June 1? So, okay man na siya. Pero ti ang aton sa area di, usually, mga muni oras ang kagabihon, medyo malingnong na gidman. Wala man siya megalagaw no? Wala gidman, kay manti medyo magamay man lang ang area, kag poblasyon sa Calatrava, kag wala ka gidman lagawan. Correct. Unless kung magkadto ka sa San Carlos, adjacent sa Calatrava, ti mayara pa iban niya siguro nga nagabukas nga mga ilimnan kag pila ka mga kawilihan sa kagabihon action Eric. Pero sa Calatrava so far labi na gitubuso
alas 7, alas 5, alas 6 wala na gid. Wala na gid na tao ay galagaw. Wala na tao Okay, galagaw. sa Tubuso, Kasi wala eh. man lagawan mo. Sa Tubuso ay kamanda guro gid nga mga night spot guro sa Tubuso. Ati wala gid eh, wala ka gid na makita. Magluwas guro sa tulo Changi ka mga store day, no? Oo, mo lang na ang mga sa pila ka mga makaladtuan mo da, kapihan, kapihan. kalanan sa merkado, mo lang na so far ang pila ka mga area ginakatuan sa mga residente, labi na gid sang adlaw, pero kung gabi ti ano gid Why na lingnong gid Oo, di wala kag kuya. mo man ang kalatraba, pero Oo. hindi ta magkumpiyansa kaya makawating subong Kapaniid man. gadamo lang nga gadamo. Gatiid man eh. Oo, kay manti diri sa Banwas ang kalatrabaho. Ang balita nato na Action Eric, ang kawating niya gadala pa sang multicab. Di naman ko naman manibago kay diri sa among ganiya kuan mga kuan ning mga van bla. Iban mga auto gani mo, no? Diyan mo na subong ang ila sang una Ano ano lang na motorsiklo, ti subong medyo ba na kay kung anong makita nila ka mahapit-hapit sa dalan da nga daw wala tao, ila nam na ikarga dayon. Anong ilang salakyan subong? Multicab. Multicab pati ang kulbaan mo na to kung tracking na. Kasi ang multicab mo ikarga sa take. Kay basi kung pati balay mo bilog ikarga na sa tracking. Amo nang delikado. O mo na bilo bantay lang ta kay ti labi na gina hindi ta mata kumpiyansa mga motor tabla kung kaysa. Hindi ta gid bilin na sa dalan nga wala nakalak. Gani. Kay basi kon akwaton na iya sang kawating da. May biktima daw? Dire, Oo. ba so far battery pa lang kag soft drinks ang gimbirade. Te, battery subong mahal ang battery subong. Oo, ti bila na sa ismil. Te, Itimil? soft drinks. Oo. Anong modus niya now? Ti ang modus Action Eric, ano, ang makita sa igadalan bla nga daw kun wala ginaulikid sa tagiya, abi kun malangalang kag maging kadtuan kag daw dugay na. Ilan na lang ginakarga dayon. Kag ti matapos karga maglakat dayon eh. Correct. Ti mo nang di ki makumpiyansa da ang kun anong ara da sa dalanon blang ti may kadtuan ka dapat kandaduan mo gid. Yes. Ti ariyang natabo Action Eric kagabi ang kawating ang nadakpan Action Eric pinaagi sa kilala sang isa ka cellphone. Now ang istorya sini Action Eric amo nga ang ining si Iris Salindon ano ni siya babayi 20 anyos kag temporaryo nga nagapuyo sa isa ka boarding house dira sa may sitio Rizalian sa barangay Bantayanon. Okay. Ang balita nga nakuha naton sa pagpangusisa sa aton sini nga mga kapulisan sang gabi sang Mayo 29 ini ginsaka ang iya sini nga boarding house. Ginasaka sang isa ka kawatan kag ang nakuha sa iya nga cellphone. Now pagka gabi pagkaaga na sang ano karon nga adlaw Mayo 30 ini siya ang nagbaligya sang iya sang cellphone iya nga kinawatan. Ginbaligya ya kay nakuha ito sa boarding house mo. Ginbaligya sa kawatan. Ginbaligya sa kawatan. So tapos ang ginbaligyaan niya dira man mismo nagaobra sa kapihan nga ginkantuan niya para baligyan sa cellphone. Dili maging kwaaw? Dira hindi gikuha dito sa boarding house kundi ang biktima nga si Iris nagaobra sa isa ka kapihan. Kag ang ini nga kawating nagbaligya sang iyang cellphone nga kinawatan didto man mismo sa kapihan. Sa ginaobrahan ng kapihan ni Iris Salindon. Disgrasya. Karon medyo nagduda na ang crew sang kapihan nga do ako gini cellphone mo. So nagsugid siya sa tagiya sang amo nga kapihan kag ang tagiya sang kapihan nagtawag sang pulis. Kay may duda na sila
nga ang cellphone kag tapos ang kawating Ginapangina lagi ko sa tagya cellphone niya ginapangila ti priska pa mo. Gani. Priska pa. So kitawgan pulis. Siya do ako gito cellphone na dila to mo. Di mailang kay ginastorya Manila. Ulas lang napabalo nga daw nagpakita sa labla pagduda bla nga akon gina bla. Why siya nagpabalo pawala bla tong tag-iya. Pawala man lang. Ang tag-iya mismo sa kapiyan nga gobrang biktima napatawag din pulis. Tawag din pulis kay dati nagutik-utik na do akon gina sir cellphone mo. Ano to mo? Nang tula cellphone. Kung gitawagan pulis. So kapag tawag pulis, may lang dali-dali man dayon kadto ang pulis. Pag abot dito, gin-kompronta ang nagbaligya sang cellphone. Linga to, inang cellphone mo pila na. Kag tapos imo gina, ikaw ginatagiya. Tiambal man sa nagabaligya, sir, ako ni. Ginabaligya ko ni kay barato lang ni kay kinanlan ko kwarta. Sigurado ka ngay muna be palantawa ko cellphone. Pagpakita sa cellphone, nagambal dayon to ang tagiya sa cellphone. Sir, ako na cellphone. Tapos gid. Yung nangambal ng kawating nga no imo ta cellphone nga ako na cellphone niya. Ginabaligya ko na gani kaya ako na cellphone. Di sir, ambal sang tagiya ka cellphone. Ako ginaya cellphone sir. Ti siling sang pulis. Anong pamatuod mo ngay mo ni? Ginkwaan ka resibo ka tagiya ka cellphone. Sus dito man nakita ang serial number pareho gid. Agoy. Bingo. Bingo gid sa. Nga bingo gid siya sa pangusisa sang pulis ati sa kadugayon nga pangusisa nagako na gid man sa sir ako na kinawatan gabi. Imo malas ka na kay gatuan mo nga tiyanggi nga kapihan, malas mo lang kay dira magaligaw obra ang gikawatan mo ka cellphone. Malas ka lang. Ito swerte nga kawatan. Swerte kawatan man yung problema aksyonere kay ini nga kawatan. Ligat tuig na priso naman nimo. Pangawat man. Noted gina sa diri samon nga ini gani basta gani nga dapuan isa sa pagka katol sa iya nga kamot na naka ni balay. Masupog-supog lina. Di wala man sa naga-interes bla mo pasaka kaso. Di makagwa man lang siya. Tamo na. Atong biktima to dapat to ipasakaan gid kaso to. So to kay na nagpanumpa na sa sa korte. Gin-inquest na yon? Gin-inquest na. Tibirigo mo nang mayo kay taga-election liwan na ta ibalik na sa prisuan. Mo gani. So gin-inquest na sa kay na sang hapon sa aton sining nga mga kapulisan. Kag tini tayuyo na gini siya dira na sandi na gini siya kagwa kay gin-inquest na siya. Gani. Ti amo gining balantayan, ti ang pagpangusisa pag sa aton sining kapulisan hindi lang siya kuno isa, kundi may grupo man sila nga mga batanon bla nga naga lambiyong kun sa kagabihon aksyonere kag sa oras sang katulugon mo gid labi na gid kung magulan-ulan. Mo ginailang gid nga nga hampay simpo sang pagpanaka balay. Galing kay ti wala na sa swerte, gibaligyaan niya tagiyaman ka cellphone. Amo nang malas. Mo na kawatan ka na di malas ka pa. Kwarta na naging bato pa. So na ang pila ka mga impormasyon kag balita nga nakuha naton gikan sa aton sini area of responsibility. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patinyo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Di man kagmirisi. Kundi dakop ang kawatan. Malas ato kawatan kaya ang ginadila niya sang cellphone. Ara madagli gobra ang yaging kawatan. Kundi bingo gid. Bingo rekta sa prisuhan Muna nga kung mga biktima kamo sa pagpangawat, hindi mo alang-alang pasakay kaso na yun. Parang hindi na makagwa. Kung makagwa man sa priso sa
May gabi nila kay Court Nathaniel de la Torre sa Purok Kadulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Kay Joshua Christopher Vilas, Jonalyn Ninyal Di Crepito, kapaurok-urok man si Alcala Michael. Oh. Si Madam Yvonne Botcher sa Germany, kinatamiarang yadra pamilya sa Banwa sa Morsya. Tamiarang si Mama ko Lauriana sang Concepcion Talisay. Alin kay Mierna Istrao Plaida. Ray Flores Barayoga, may gabi. Jonalyn Ninyal Di Crepito. Kami naman kuno si Cap Negro Galido sa Gintorilan, Valladolid. Pagbugos siya nga pamilya. Mario Olvido Aquisada, kamonitor sa Hacienda Lugway, Barangay Balaring, Silay City. Pamilya Payas ta sa Stefan Ayaga, monitor man sa ni Axel Payas. Roderick Alcantara, may gabigid. Kami ako lang si Mr. Arthur Jeff Villasor, na isa kag Doc Matmayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, kag pamilya ko dira sa Pandanon, DSB. Alinina kay Jinky Jalagdon sa Arizona, USA. Salamat sa 50 stars. Kay Rosa Flaky, may gabigid. Kay Madam Jessica, kag kay Toto Girans Varela, gapa urok-urok gid sa Action Night Patrol. Kay Maria Teresa Yung, Antonio Veronio, dara sa may San Gabriel, Macabibi, Pampanga. O kalayo. John Ray, nagabi dala kay John Ray. Pero si John Ray man. Annalyn Dalangin, may kabigid. Dira sa Terranova Subdivision, Panaad. Kamonitor gidira si Madam Annalyn Dalangin. J. Maghamantok, may kabigid ka parok-urok Veras Cadiz. Sinilia Kataytay Ayalin. Tamyay ng mga taga-barangay San Juan Binalbagan. Mga council, kaupod ko man sa barangay. Treasurer Nilia Ayalin. Tamiyaw taman dira si Alan Peter Simora sa Iloilo City. Elizabeth Gamala, kailan dira nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol. Si Summer, good evening. Kay Jenny Garbanzos, J.R. Palma Kiman, Basro Ems sa Barangay Hall sang Sumag. Pa-shout out ko lang kagawad Mawi Carmona, Basro staff, Keman, family, kag ang vlog na taga Sumag. Kanami waling kay JR Palma Kiman. Ay, puwerte. Maria Cecilia Pabon Jimenez Alihis, may gabigid. Pa-urok-urok in sa Action Night Patrol. Sige, alin sa report ni Action Nelson. Ari man ang balos ka report ni Action Roger Gutim. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Ari si Action Roger Gutim. Line number 2 sa report. Jeremy Gabin, please kabain. Yes, Action Eric, maing gabi sa aton mga ka-aksyon, sa aton si Action Eric, mga balita, ba, antes pa man ang aton si mga masubo ng mga balita, nagkratabo dire sa may syudad ng Sagay. Ang mapaang nga timpo subong, nabot kon matupa ang ulan karon na kay daw maayuman ang timpo, pero ti gisuli ga ulan gidya kada hapon, pero subong lang hapon daw ay sa kaulan. At karon abi kay gabi, pero lantaw nato ni daw mapaang timpo basi bumundak ni karon ya. Magdalom-dalom pag ang gabi kon magkagahon Action Erika. Pila ka mga masubo nga mga balita aton nga confirm pasubong sa siyudad ng Escalante na may aksidente nga natabo ambot kon kahapon ini, pero gina-verified na pa ariana di sa siyudad ng Sagayo kay may natabo kay na nga shooting incident alas 10:40 takna sang aga sa isa diri ka sinapsan bala sa tubo sa diin ang driver sa isa ka tracking ginlutang
sang naghagad sa iya nga magpamahaw kag suno sa report unidentified ang mga suspect ang biktima nga ini action erect ang patay gid. Suno sa report ang biktima ginkilala ini kay Ernie Asaki Magbanwa. Daligid lang kay Karunta, yes, no? Ang pangalan sa biktima, gikilala kay Ernie Asaki Magbanwa alias Nunoy, 28 anyo sa edad, sang Purok Pico Bay sa Barangay Tadlong, siyudad sang Sagay. Action erect, kag sunod pa sa report, under investigation pa ini, pero sa report nga ito naman, nalin mismo sa kay Police Chief Master Sergeant Danyo nga mo ang isa sa nag-imbestigar o kung police nga nagpatigayon sa ila sining investigasyon sa among area. Ang report kini kaga paligid lang kaya daw hindi ko makita ng yang sugpon na sunirek sang blatter no sa balita. Kaya balo ka, ari ko subong sa Sagay City PNP kay gating kita kung tani ma-interview may kantaran sini si Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe galing kay naga-review na siya kay may schooling ni Chagli, no? Kaga Rio ang report nga nag-responder dito sanday Police Staff Sergeant Michael Barrios kag ining si Police Staff Sergeant Idanyo upon man iban pa makatapos ang kapulisan agad nga mag-imbestigar sa report nga ining biktima driver ini sa isa ka 10-wheeler truck nga ginaludan na sang tubo sang mga karga tapas nga ara na sa area. Kag suno sa report may isa ka persona nga hindi ginila mayungan ang itsura kay malayo-layo nga nagpaypay sa sining driver kag ginagda ini siya nga magpamahaw, mag-breakfast. Pero pagkatapos nga ini siya nagpalapit, gintiro ini siya sang makatatlo kabisas. Ang visible nga igo niya sini actually sa iya sini nga nalikod sa portion kay nakadalagan pa siya kung tani pero gintiro pag siya liwas. Kag sa iya sini man asonerek nga bahin sa maubos-ubos ayon dibla sa ulo kag sa iya sini nga buli mayara man tatlo tanan ang pilas niya sini sa report ba tatlo ka mga lupok man ang nabatian sang mga upodya o kung mga arada sa senda sa sini nga kampo sa diin ka park ang iya parada iya sini nga salakyan kay ginakargahan sang tubo. Now may mga recovery nga duha ka mga empty shell sa caliber 45 pistol. Kaga sa subong hindi pagid actioneric ma-establish sa kapulisan kung bala ano gid ang rason kung nga ini siya ang ginlutang. Tag ang biktima gindala ni siya sa bahin sang Alfredo Marañon District Hospital pero gindeklarar ni Dr. Ernest Stephen Ku nga ini siya ang DOA na sa amo nga ospital. So, kay nanay, sorry na ito, investigador, galing hindi sila kapahatag sila sining official statement o sa interview kay si Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe gid ang makahatag. Galing kay hindi man siya available man. Pero sa investigador kay na nato sila na istorya, si Police Staff Master Sergeant Police Staff Sergeant Idanyo nga under investigation pa gid. Wala pa may establish kung bala ano ang rason kung nga ang ginlutang ini siya kag wala pa man maka come up nga ma-identify man ang suspect action erect. So sa kay Police Staff Sergeant Idanyo bilang isa sang investigador nga kabay pakuntani sa ila nga mag-cooperar lang gid ang pamilya para nga ma-solve ang among kaso. Galing kay sa subong hindi man sila kaobligar tungod man sa amo sining tiara pa sa kalisod ang pamilya action erecta. Para ng investigasyon may kantaran sa sini. Sa pagkakasubo nga malita ni kay man isa ka minor de edad
14 anyos ini nga babaye, hindi talaga pag-mention pangalan niya kay minor de edad nga dan plus pag-suicide ang dalaga sa investigasyon sini. Ini ang natabo sa may barangay Olsagay sa isa ka purok kag suro sa report nga nasapwan ini ang 14 anyos ang iyaman sini nga duha ka mga abyan, no, nga sa diin lifeless o wala na sa kabuhi aksyonere kag may higot nga pisi sa iya sini nga liog. So wala man suro sa report sa struggle nga iban, pero te ang nakadiscover sa iya nga mga friend niya ining duhaman ka mga babaye nga ginkilala ang isa mo si Angel May, no, hindi nakadiscover bla. Kag hindi pa ginang isa pagid nga ginkilala man sa kay May Joy, no, mga abyan niya ini nga residente man dira sa may barangay Olsagay. Sunod sa report mga alas 7:40 takna sang hapon kang tinalikdan nga daligid lang, no, alam taon tarihan ng oras gid natabo ang insidente mga alas 6:20 takna sa gabi, pero tigin report nila ni sa aga na alas 7:40 kag pitsa 29 pitsa 28 natabo, no, ang ini nga pagkatapo sang bangkay. So under investigation pa man kay gidala man sa ospital ang biktima, pero gideklarar man siya nga dead on arrival suro pa sa ating physician. So muna, no, ang masubo kini kay manti sunod sa report ng suicide kag may PC nga ginhigot sa liog ginhanging nga iya sini nga kaugalingon nga lawas. So amuning mga contact clarification kung wala na ano ginang investigasyon sa mga katapos sa kapulisan sa may syudad sang Sagay Action Direct. Ang syudad sing Escalante na may ara ang aksidente gina-verify pa naton karon. Aton lang in-action direct nga iga kwaon ma kung bala ano kamatuon nga may ara ang aksidente kag may casualty man sa Ciudad sa Escalante. Kaya ang Ciudad sa Escalante subong nagayawat sila sa man Lambos Festival, mga propista na subong nga Ciudad sa gani kundi sa June Charter Day man dason nga bulan subong damo na mga alampangan diyo, mga peryahan muna nga daw damo ang tawo nga nagalagaw-lagaw na sunere kasi may ara na magkantuan nga lingaw-lingawan. So muna na ito madulo nga report kag buwas may mga follow-up kita sini sa bahay sa investigasyon sining duha ka mga masubo kay insidente diri sa may Ciudad San Sagay sa suicide nga sining 14 anyos na babaye ang biktima na tigibawian gyud siya kabuhi kag ang ining ginlotang nga isa ka driver sa 10-wheel truck nga nagapaload sa iya sining sa tracking sang tubo kag ginpaypay sa pagkatapos gin tiro sa wala pa makilala nga suspitsado. Report gikan diri sa Ciudad sang Sagay para sa Action Night Patrol. Ini sa Action Roger Gutim nga report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Action Roger Gutim live report kay Kasira siyang Cadiz. Dala ang Escalante kag Sagay City. Sa iluhan ta naman ang report ni Aksyon Arlo Ticar balos ka report gikan sa 3rd District. Sa mga natipo niya sila nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yan si Aksyon Arlo Ticar sa report. Aksyon Arlo, may gabi please kami. Aksyon Eric, mga takna alas 12:55 sing hapon kahapon nga daw isa iya ka persona ang natigayon ining dadakpan din ang nasambit ng persona ang nadakpan ini sa makatapos ng Talisay City Philippine National Police nga nagpangawat ini sa isa ka persona man dira sa nasambit nga lugar o kon dira sa may Mabini Highway, Barangay Zone 12, Ciudad sang Talisay. Suno sa report nga aton sa nabaton base man sa blatter entry sa mga kapulisan sa Ciudad sang Talisay, ang suspect sang nasambit iya nga kaso ginkilala kay Christopher Padilla 39 anyos sa edad, isa ka soltero. Pumulit din sa Barangay Zone 4-A, Ciudad sang Talisay din inisya ang natigayon
nga nadakpan sa mga elemento sa Talisay City, Philippine National Police sang ini sila ang nagresponder sa reklamo o kung tawag sang isa ka persona nga ginkilala sa kay Benji Villanueva, 25 anyos edad, isa ka soltero, kag pumuluyo man sang nasambit nga lugar. Din pahayag nga ang suspect nga nadakpan sa mga kapulisan ang nagkuha ini sang kwarta nga ginapanagiyahan ni DC Pribano E. De La Cruz, 44 anyos edad, Maybana, kag pumuluyo ini sang Barangay San Fernando, siyudad sang Talisay. Diin ang kwarta nga ginkuha sa nasambit nga suspect nagikan sa wallet sang nasambit nga babae. Ang nagabalor o kung nagalabot ini sa bali 1,000 sa madasig nga pagresponder sa makatapo sang kapulisan sa siyudad sang Talisay. Ang nasambit nga persona ang natigayon ini nila nga nadakpan kag nakuha gid sa iya sini nga posisyon kag kontrol amo ang 1,000 ka pesos action erect nga yara sa iya sini na wallet kag sa subong sini ang nasambit nga persona ang na-detain dira sa may custodial facilities ang Talisay City, Philippine National Police, kag inisya ang magapangatubang sang kaso nga pagpangawat nga igapasaka sa iya sang tagreklamo nga amo si DC Pribino nga kung sabihin ang nasambit nga babae ang porsigido ini nga magpasaka sang kaso nga pagpangawat batok sa nasambit nga sospitsado. Report nagikan sa siyudad San Talisay. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kit Action Arlotica gikan sa 3rd District. Balos nga report man ni Action BG Apasible. Gikan naman sa 5th District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Action BG, maing gabi, yapis kami. Aksyon na arestado ang isa ka wanted person sa Banwasang Hinigaran sa tuong Mayo 25, 2022 sa bahin sa sitio Pahilanga, Barangay Miranda, Banwasang Hinigaran ango sa paglapas sa Section 11, Article 2 sa Republic Act 9165 upon any Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002. Ginkilala ang suspect sa kay Ronaldo Rubino, 40 anyos, may asawa kag residente sa nasambit nga lugar. Ang warrant of arrest ni Rubino Action Eric ang may criminal case number 16-43016 kagini ang ginpapanao kag ginpirmahan sa Enero 19, 2019 ni Honorable Fernando Ilumba, presiding judge sang RTC Negros Occidental Branch 42 sang 6th Judicial Region, siyudad sang Bacolod. Nagadangat naman sa 200,000 pesos ang piyansa sang suspect para sa iya temporaryo nga kahilwayan ang pagserbe sang mandamiento di aresto. Ang ginpatigayon sa Hinigaran PNP sa pagpamuno ni Police Captain Ryan Villasario, hepe sa nasambit iyang istasyon. Sa karon, nakahunong ang suspect sa kustodiya sang kapulisan para sa nagakaigo nga disposisyon. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Action BJ. I-recap ko na yung resulta sa STL, ha? Ari ang pag-recap ta sa resulta sa STL. Ang first draw kay na 33-34, 33-34. Ang second draw 2-21, 2-21. Kag ang ikatatlo nga draw sa STL 28, 28. Ari naman ang resulta sa Lotto 645. Jackpot prize, wala sa nakakuha, 54.9 million pesos. Resulta, 12, 21, 24, 30, 40, 44. Iwaton ko, 12, 21, 24, 30, 40, 44. Ang resulta naman sa Lotto 655, jackpot prize, wala sa nakakuha, 144.2 million pesos. Resulta 55, 21, 51, 38, 22, 37. Again, 55, 21, 51,
3822-37. Magabi dira kay B-Boy Batulan del Rosario, kay Toto Albic Foy Hinulan, Jesse Tobalado, dara sa barangay Talutog, Morsya, way kunuya liso-liso radyo ya, sign on to sign off, aksyo radyo, salamat gid, Toto Jesse Tobalado. Kay Harry Quinyo sa Hamelo, magabi dira sa Sumag, kay Mark sa Sidenyo, may gabi kay Linita Pilya, kay Evelyn Sinaon, dira sa Alihis, no? Kay Math Teresa Deruki, Happy Memorial Day Gang Vanessa Mayo kagduk Mat Mayo here sa USA. Dira kay Jinky Jalagdo, no? May gabi man dira sa 3C Media, Kamingawan, Pamilya Fodiroso, alin kay Reynaldo Fodiroso. Dara sa Pampanga, ara ta si Ronald Longati, kinatami lang ang iya pamilya Longati diri sa may sitio na Ilab, Barangay Araal, La Carlota City. Uy, kamusta si Parico Armando Cabilis? Tuhid lang mo kay Pari Armando Cabilis ba? Mr. and Mrs. Armando Cabilis and family, dira sa Canada, happy listening. God bless, kag always halong dira Pari Armando Cabilis. Sige, magabalik ang Sunlight Patrol. Pagbalik naton, pari ka report Action Alvin. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po may mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tumalagat mga bidara kay Raj di ay limi. Jigs Ambongda, may gabigid, no? Sa kay Carl E. Gatinao. Tamiya ko lang dira si Kaloy Gatinao. Sang Tabao proper Valladolid. Kay Sir Frankie Alwado and family dira, na monitor sa aton, mga taga Morsa PNP da may gabi. Kay Romulo Di Benagracia dira sa mga Di Benagracia family, kag Malaga family. Ali na kay Romulo Di Benagracia ang panamya. Kay Jocelyn, may gabi. Kay Alexis Wingwing Torre, tamya lang pamilya si Paranaque kag sa Valladolid, pamilya Torre. Balikada sa aksyon, Alvin Graba. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Reports. Action Alvin, sa balik ka report, please come back. Action, Eric, personal nga nagpadulong sa Bacolod City Police Office. Ring si PRO 6 Regional Director for Administration, si Police Brigadier General Archibald Macala.
agud dito personal nga magpanginbulahan sa mga kapulisan sa Bacolod City Police Office labi na sa pamunuan ni Police Colonel Thomas Joseph Martir sa successful nga performance nga ginpakita sang BCPO personnel sa nagligad nga local and national election action Eric. Daw 12 ka mga opisyal 12 ka mga police personnel sa BCPO ang ginatagaan gid sang award na tagaan sang award Sanday Police Lieutenant Colonel Noel Polines muni ang aton strategy management unit nalakip diri si Lieutenant Colonel Lester Liada ang Chief for Operations, Lieutenant Colonel Ariel Pico ang Task Force Commander sa Bacolod City Mobile Force Company, and Lieutenant Colonel Jose Edel Manzano ang Chief sang Mobile Patrol Unit sa ila sining sa maayong performance sa na efficient kag epektibo nga performance during sa election ang ginpakita gid nila ang matutuod nga responsibilidad sa pag-perform sang sining nagdigat nga local and national election na nalakip man diri sa natagaan sang award action Eric si Police Lieutenant Joben Mugato ang chief sang PCDEU plus natagaan man ini sang medalya ng kagalingan bangod man epektibo gid siya sa sa sining kampanya sa mga kapulisan kontra sa illegal nga droga. Kadungan man kag na isa sa o kung na 5 man ka mga police personnel ang natagaan man sa mga award mga kuan siya aksyon na Eric Sanday Police Executive Master Sergeant Santiago Gaitan, si Executive Master Sergeant Jacob Montoya, Executive Master Sergeant Dante Eslit, kag Executive Master Sergeant Yasmin Manaay. Na ikalima diri sa natagaan man sang award si Police Senior Master Sergeant Romel Dumate, kag ining NUP sang BCPO nga si Jose Marie Garcia Action Eric. Now kalipay man sang mga kapulisan o kumatag-as nga opisyal sang kapulisan sa regional office ang maayo man nga performance diri action Eric ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. Report gikan na sa patrol ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kay Patrol 2, may kabidira sa kay Jules Locasan, sa kay Sabrina Istorco, Ariel, kay Veronica Santillan Manukan, amuman kay Nicanor Pixio Jr., kag Randy Ingino nga naga-monitor man, no? Rowena Jopinis Bakiano, ako nga kumari, nga monitor man sa ato sa pamanagad, no? May pahabol, Pamilya Claridad dira sa Tabunan Bago, kay Edmond Claridad, and family, alina kay Edeline Labrador Caridad. Bao kay Sir Dines Perma, naging agaw pa si Sir Dines Perma, hidlang mata kay Sir Dines Perma ba? Sir, may kabidra sa imo kag happy listening sa bilog ng mga pamilya, no? Kay Sir Dennis Ferma dara sa Barangay Singkang. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi si Manon Action Night Patrol Program. Lunes, edisyon magkatakopi ni Tipurario, balik ini Buwas Martes. Aton sa Patrol Unit Reporters in Action. Nga nagpalakad dito kami sa action na Arlo Ticar, Roger Gutib, BJ Apasible, Nelson Pateño, Action Alvin Bugrama sa Patrol 2. Ato nga piloto Action Papang Nixon Tahom. News Center Action and Defensor Lisay, Bertie Girl, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer na naman Badara, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Sir El Ray Dutilios, Transmitter Control Tower sa Barangay Talusod sa Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kalas sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Peñalan, ay nyulagad ang Korman Action Night Patrol Program.
Ako naman sa Action Rick Magbano ng sininga Diyos amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat atis magtulog, magpangamuyo. Sayo pa pangamuyo, dala kami. Dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio!